Sa number 5, ginpatigay ng groundbreaking ceremony para sa 239 megawatts na solar project sa Aboitiz Renewables. Ini ang pinakamalapad nila nga solar project sa Visayas. May report si Barbara Mijares. Sa last quarter, sining nga tuig ginalantaw masugda ng solar project ni pahamtang sa 180 hectares nga kalaparon sang duta sakop sang Barangay Luna sa Cadiz City. Suno kay Jimmy Villaroman, ikatlo ini nila nga proyekto sa Negros Occidental. Unang 59 kilowatt solar project sa Sakasan sa San Carlos City. Kagay kaduha, ang 173 megawatt solar project sa Calatrava. Ang Luna Solar Power Project ang ginakabig nila nga ila first integrated renewable energy and storage facility sa Negros Island region bangod may upod ini nga 65 megawatt battery energy storage system. But we know that numbers only tell half the story. At Aboitiz Renewables, we do not measure success merely by our added capacity. We measure it by the grit of our teams, the resilience of our infrastructure, and the enduring positive impact our operations can have on the communities we serve. Suno kay Chris Alidon, ang VP for Engineering and Construction sang Aboitiz Renewables, mga 1,000 ang workforce nga ila kinahanglan kag sa masami masobra sa 50% ang ila ginakuha gikan sa local workforce. Magalawig sang 14 tubtub 15 months ang construction kag ginalantaw mahuman sa 2028. Sa experience namin, more than 50% locals talaga yan. Conservative yun. We're looking at the very least mga 14 to 15 months. Hopefully. Kailan po mag-umpisa? Yes, by 2028. Mag-finish. Kailan kayo mag-umpisa ng construction? Hopefully this year, na mga inaayos lang kami na ibang details pa sa side namin. Like last quarter of this year, sir. Mga ganun. Ang kasubo nga mga proyekto suno kay 2nd District Representative Alfredo Marañon III ang nagasanto sa vision nga mangin renewable energy capital. It aligns with our vision also to be a renewable capital here in Negros. There were a lot of power corporations who would come here before. Suno kay Mayor Salvador Escalante Jr. ang pag-invest sang Aboitiz sa Cadiz nagapakita sing investor confidence kag pag-expand man sang syudad sa sang agriculture. Kag kabahin sang corporate social responsibility sang Aboitiz ginluso ni Escalante ang pagpatukod sang coffee processing plant nga dugay na nga handom sang syudad para sa coffee farmers nila. Sa masunod nga duha ka tuig tuyo nga matapos ang proyekto kung sa diin iga-expand tubtub sa 1,000 hectares ang coffee plantation nga pagatamnan sang 1 million ka mga coffee trees. Karon yara sa 250,000 ang mga natanom sa 250 hectares ang kadutaan. As we move forward in the construction phase, we are very happy also. I'm personally excited that we will be using the Corporate Social Responsibility Fund of Aboitiz Power in building our dream of putting up a coffee processing plant in the island of Negros Occidental in Cadiz City. Ginsiling sa mga opisyales ang Aboitiz nga hungod nila nga ginpili ang Negros hindi lamang bangod sang iya sini nga natural potential kundi bangod man sang iya sini nga proactive policies bangod sang secure roadmap kag sang suporta sang Provincial Energy Development Council para sa clean energy. Barbara Mijares para sa Digicast Negros.